Gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita, impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sulot balitaan ka Radio Ugyon. Yari na Ugyon Balita, Setyembre 8, 2023. Santa Barbara SB members nagbuylog sa medical dental mission sa Barotac Viejo. U-turn slot sa tubang gas station sa Bangadama, pagasaraduhon. COMELEC magahiwat ka coordination meeting para sa segundo distrito. Pictures ang amo sampat na agud makaparegister sang SIM card sa Pilipinas. LTO na pagwasang pagsulundan sa paglawig sang validity sang driver's license. Nagpakita ka suporta ang Sangguniang Bayan members ka Santa Barbara sa ginpatigayon nga medical kag dental mission sa Barotac Viejo, Barangay Nueva Invention, Setyembre 8. Ini para sa isa kagatos nga mga indigenous people halin sa 3 ka komunidad sa nasambit nga banwa. Kung sariin mismo si SB member Doc Shop Badon ang isa sa mga nagpangkonsulta na assignment si SB member kung Nurse Monmon Sudosta sa pagpanagtag kabulong. Kag nagbulig man ang asawa, bata kag bayaw ni Philippine Counselors League President Ramon Soliano nga mga dentist. Iniahon sa pagselebrar kasimana sang mga konsihal sang Iloilo. Pamatian pahayag ni Mayor Nielo Tupas ka Barotac Viejo sa interview ng Ugyon Blasi May Sampil kag Ugyon Albert Salvaris. Ako in behalf no sa akon man nga opisina sa diri sa Banwa sa Barotac Viejo, tamyaw gid ako sing Happy Councilors Week. Gapasalamat gid ako no sa aton nga mga councilors sining inisyatibo nga ni. No, hindi lang sa Barotac Viejo kundi sa balog nga probinsya. Kay amon man nga honor nga nabisitahan kami kag may medical mission pa diri sa barangay Nueva Invention, Barotac Viejo. Pamatian man ang interview ni Ugyon Albert Salvaris sa bata ni SB member Soliano nga si Cara Jane nga isa man ka dentista. Sir, kaupod ko to ko ang nanay ko dentista man, ang tiya ko dentista man, si Dr. Karina Soliano. Si Dr. Rebecca Soliano, ang ato nga tumandok man sa Santa Barbara, si Doc Minda Superior Galira, ang isa sa classmate ko sa pagka-dentista, Tracy Adi, dati taga-dumang. So, Blatchago na ito ma'am bilang isa ka dentista? Ano naman tsaka muklad? Kanami, dahil isang piling nga makabulig ka bala sa aton kasimanwa, kaysa bala sa magkasubong ka, mahal bala sa magpadental. Magpadental, magpagabot ng kamahal. Santa Barbara SB members nagbulog sa medical dental mission sa Barotac Viejo. Pagasaraduhon ang U-turn slot sa atubang ka total gas station sa Bangadama kag bahimo bag-o nga U-turn slot sa unahan sini. Ginabanta 15 tubtob 20 metros ang antad. Suno kay Traffic and Management Unit Head Nestor Parian, ipatuman ini posible sa masunod man nga 15 tubtob 20 ka adlaw. Subong manhimuan kagamay lang nga pedestrian lane sa atubang ka Save More sa Bangadama. Pamatian ang pahayag ni Traffic Head Parian sa interview ni Ugyon Ratio Dina. 20 days, Okay. Ipa-implementar ko na ang U-turn slot dyan sa tubang ka total, isirado na naton ina. Kag sa unahan man, mga 15 man to 20 meters, dito kami maobra ka U-turn slot. Kay aprobado na ina sang DPWH. So sa tanan nga commuters, kag driver, nagapangayo ako sa inyo sing gamay lang nga kooperasyon. Kag ang sa atubang ka Save More nga may pedestrian lane diyan, ibuksan naton diyan kita mapaagi ka mga tao nga matabok sa piyak diyan sa atubang ka Save More. Nagapangabay man si Traffic Head Parian kapag hangot ka nga commuters kag driver sa trapiko tungod sa kadamo ka estudyante sa banwa kag hatagan permi ligwa ang mga nagatabok nga mga pumuluyo.
U-turn slot sa atubang ka gas station sa Bangadama pagasaraduhon. Magahiwat ka coordination meeting ang Provincial COMELEC sa Setyembre 12 sa Santa Barbara Liga Hall nga pagasakupan ka election officers, municipal treasurers, hepe ka kapulisan, MLGOO kag MDRRMO, kawalo ka kabanwahanan sa bilog nga segundo distrito. Inigud pagambala ang mga preparasyon para sa palaabuton nga barangay kag SK election sa Oktubre 30, 2023. COMELEC magahiwat ka coordination meeting para sa segundo distrito. Natukiban sang National Bureau of Investigation nga maskin pictures sang amo ang pwede magamit sang gintest nila ang SIM registration sa mga telecommunication o telco companies. Suno kay National Bureau of Investigation Division Chief Jeremy Lotok, maskin sino ang pwede makapeke sang identity online kag magamit sang subscriber identity module o SIM maskin pa mayaratan isang verification system. Ang mga manugtunto kon fraudsters ang epektibo nga nagabypass ang registration systems kag padayon nga nagahimo sang scam sa steps. Halin sa crypto scams pakadto sa human trafficking. Suno sa mga telecommunication companies nagahimo sila sa mga pamaagi agud mapaayo ang ilang nga sistema agud nga mapunggan ang identity fraud. Ang Globe Telecom nagapangayo sang government issued IDs agud ma-validate ang mga dokumento nga ginasumite sa mga registrants. Ang Dito Telecommunity ang nagagamit sang face liveliness nga kung sa diin ang platform ang nagakilala o kung nag-recognize ang itsura kung magpa-register. Ginako man sang Smart Telecommunications nga may ara sang technical glitches nga mahimo matabok kag gina-perpekto pa nila ang implementasyon. Pictures sang amo sampat na agud makaparegister sang SIM card sa Pilipinas. Nagpagawa na sang guidelines kung pagsilundan ang Land Transportation Office kung LTO agud magpalawig kang validity sang driver's license. Sa ginpagawa nga memo ni Transportation Secretary Jaime Bautista, dapat nga ang tanan nga driver's license nga nag-expire umpisa Abril 3, 2023, palawigon ang validity sini tudub sa Abril 2, 2024 o kun tudub san o nga mangin madamo o kun kaigo na ang numero sa mga plastic cards. Hindi man magkolekta sang penalidad sa mga ginpalawig ang validity. Ginmandoan man ni Bautista ang mga concerned LTO personnel nga ang system-generated driver's license official receipt ang tatakan sa valid as temporary driver's license. Dugang niya ang mga dano kung expired nga driver's license card ang kinahanglan nga ibalik sa tag-iya kag dapat nga mangin valid tubtub ma-release ang bago nga plastic cards. LTO nagpagwa sang pagsilundan sa pagpalawig sang validity sang driver's license. Kag amuyad tong natipon nga balita sa bunga adlaw. Tubtubwa sa parang nga oras kag istasyon sa DYIS FM 106.7. Ini si Eliza Cordero. Kag ako si JJ Bordon. Mayong hapon. Inilabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.